11 nga napatay sa probinsya sang Aklan bangod sa COVID-19 na record sang weekend. Contact tracing nagapadayon. Si John Sala nakatutok. Napatay sang Sabado, Agosto 8 si Western Visayas patient number 1878 sa 48 anyos nga babae nga taga Banwa sang Numancia. Siya ang 11 nga napatay bangod sa COVID-19 sa probinsya sang Aklan. Sinunod sa Provincial Health Office, una nga may balatian ang nasambit nga pasyente. Agosto 1 sang nagpa-check up ini sa isa ka pribado nga doktor sa Aklan. Agosto 2 sang nagpadulong ini sa Antique kag Agosto 3 sang na-admit sa St. Paul's Hospital sa syudad sang Iloilo. Una na ini nga nagnegatibo sa rapid test apang sa Agosto 4 nagpositibo ini sa RT-PCR test. This is a case of a 48-year-old female from Numancia, Aklan, who was diagnosed 2 years ago with breast cancer. 7 natumod sa PHO Aklan sa ila contact tracing. 3 yara subong sa Banwa sang Numancia. 3 mga miyembro sang iya pamilya lakip ng iya bana nga ululupod nga nagpauli sa Antique. Kag isa naman nga taga Banwa sang Malinaw. Sundon gid ang mga minimum health protocols like mandatory wearing of face mask, proper respiratory hygiene, frequent hand washing, and kung mahimo, kung may mga ubo sila na sipon is stay at home lang anay kita. Wala pa matumod sang PHO Aklan kung sa diin nakuha sang pasyente ang balatian. Subong naman nga adlaw na talanang ipaidalom sa RT-PCR test ang mga close contact sang pasyente. Balita alin sa probinsya sang Aklan, John Sala. 1 Western Visayas.